Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa ato nagapanguna nga mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, siyudad sa Bacolod may duwa na kakaso sa Delta variant. Tras tubtob 5 milyones nga proyekto sa kada banwa kag syudad sa Negros Occidental igapatuman ni Senator Zubiri. Sa mga balita nasyonal, DOH ginakondenar ang mga health professionals nga nagapalaptas ang sala nga impormasyon. Mga biyahe pagwa sa pungsod ginapakuha sang yellow card. Maayong aga Bacolod, may aga bilog nga bahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Biyernes, Agosto 13, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Kabat. Kagaksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sila. Pahit-pahit. Good morning, Action Boy. Okay na, James? Okay. Good morning, Action Boy. Kag sa aton yung mga ka-action. Happy Friday. Matugnaw nga Friday, Action Wala Boy. nung gid, gaulan gid eh. Gani, tapos diri pagidaan sa aton aircon pagididaan, ti super tugnaw na gid. Ay, na? Yes, amo na siya dapat. Good morning na sa aton mga ka-action nga nagaupod sa aton. Of course, si Mase Tofago. Good morning sa imo, Efraim Aruz sa may Sumag. Good morning. Mary Joy Camero, good morning man. Kay Erwin Decatoria Gonzalez, good morning. Dra sa may Maaw, naga-monitor gid sila sa aton. Thank you so much. Kay Weng Blanza, maayong aga. Kay Ana Sinoro, Miss Ana, good morning. Yes. Ay, oo, Friday the 13th, Subaksyon Yes, Boy, no? oo. Oo, sige. Kaya ano, kung pwede 30. Wala lang. Oh, Friday 13th, sweldo day. Sa mga nagasweldo sa 15, so sweldo day sa mga adlaw. Hindi siya 16. Hindi. Lapaw na yan. Hindi na pwede. Gaano na siya, ga-violate sa law. Yeah. Kung mas early, wala na yan, ga-violate sa law. Pero kung naglapaw na, Kasi 16 pa, tambalay na kita. yes, tumbalay na. Gabula-bula na sumba. Charot. Gapunga. Oo. Bula-bula. Kaya ka nagkaon na lang sa hilo. Eh, wala na yung ba. Kaya, Tia Kimi Riman. Good morning si Matia. Dra sa may Mursha. Boka early. Ano gid kay Atia? Early. Ano tawag sinigan? Early bird. Early person. Early bird. Ay, nag-peace na siya? Oo. Okay. Atiya na sa gani. Jomar Pabiliar, good morning man. Okay, go Action Boy ka naman. Dari Si man. Ubra man bi Action Boy. Katamangan si imo man. Nano nga late ka nga dalag abot. Brenda Garcia, good morning dira sa Barangay Pahanukoy. Sakay Fina Yaun. Watching from Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Happy Thursday kano from Ma'am Vanessa Mayo from downtown Rochester, Minnesota. Greet siya lang ang iya kuya Wen Alvarez, Chief Engineer. Happiest birthday sa imo karon nga adlaw August 13. So Wen Alvarez, happy birthday. Yes, Alin kay happy birthday! Vanessa Mayo. Doc Mayo, good morning dira. Matt Mayo, morning. Dali lang. Leticia si Dayon Dioso sang Barangay Felisa. Kabarangay na Action RV Juanites kay Eddie Laus. Sila ni Nanay Isabel dira sa Victoria City. Kay Andy Salodares,
good morning man sa imo. Kag happy Friday man. Nga pita kuno sa kapihan ni Chay Luding sa Purok 1, Barangay MH del Pilar sa Pontevedra. May lang nga pagpangape. May lang nga Enjoy pagpangape, your diba? coffee. Yes, oo. Kag Suzette Lumeda, good morning man. Hil Javier, dira sa Quiapo, Manila. Kag kay Josette Magua de los Reyes, Melanie Emilia. Kag Rochelle Fulgencio Susana from Barangay Pandanon DSB. Amo ni sila guro ang mga mamit to makakadto to no? Sa DSB kay kon si Kirina patunang si Kirina bla lala mo? Yes. Oo. Daughter-in-law niya, no? Nya kadto ka mo bla to Action Boy sa Action Radio Country. Buksan na dyan country, gidya. Country gid ya. Kalain. Sige. Sa kay April Ursabia sa Masbate, good morning dira. Adik-dik butig-tig. Nya Delta na naman ugay ka man pangutang sa Bombay. Ay, kalain. Ano ang sa Bombay? Anong Bombay? Anong labot sa Bombay sa Delta variant daw? Sa kay Sara Escoban, good Sindi morning Kabayan. man. Sindi Kabayan. Sa Delta variant. Juliet sa Magaysay Benignos, maing aga man. Action boy, wala mo nabasa kay Mami Ems. Ay, way ko kita. Mami Ems sa Bosom. Yeah, good morning mga ka-action. Let's continue to stay safe this Friday the 13th. Sige. Okay? Standby sa mga balita lokal. Show Balitang Bayan Numero 1. Action Radio Philippine Standard Time, 6 minutos na nagaligad sa tak na ang alas 6. Detalye na ang mga balita lokal. Ginkomporma sa Bacolod Emergency Operations Center paagi sa Facebook post ang PIO Bacolod nga nakasulod ng Delta variant sa syudad. Nakabato ng EOC sa impormasyon gikan sa DOH6 nga nagakomporma sa Delta variant cases kasunod sa genome sequencing nga ipatigayon sa mga swab samples nga ginpadala sa Philippine Genome Center. Ang pinakauna nga Delta variant case sa Bacolod ay isa ka 71 anyos nga lalaki sa Barangay Barago. Swab test atong Hulyo 15 tuig 2021, 5 ka miyembro siya pamilya ang nagpositibo man sa COVID-19 nga may mild symptoms apang wala sa ila ang may na-admit sa ospital. Ang ikaduha nga Delta variant case sa Bacolod ang isa ka 32 anyos nga nagabusong nga babae sa Barangay Sumag nga gin-swab test atong Hulyo 19 bilang requirement para sa mga nagabusong nga 36 ka semana pasaka. Wala sa travel history ang nasambit nga babae kag asymptomatic. Ang yabana nagatrabaho sa isa ka lokal nga ospital sa Bacolod, asymptomatic kag fully vaccinated. Lunsay asymptomatic man ang yakaupod sa pulian nga nagpositibo man sa virus. Ginmando naman sa syudad ang surgical lockdown sa mga residente sa di nagapuyo ang mga positibo sa Delta variant. Samtang ginapasiguro naman sa syudad ang papatigan sa mas mabaskog nga contact tracing, lakip na ang reswabbing sa mga pasyente. Na-records ang Negros Occidental ang 72 kabagong COVID-19 cases kahapon nga adlaw Huwebes. Ang Bacolod City naman ang nadugangan sa 24 ka mga bag-o nga kaso. Ini ang kabahin sang 618 kabagong mga kaso nga na-record sa Bugos nga Region 6, samtang 632 naman ang bagong nga recovery sa rehiyon kag 12 ang nagkalamatay. Ang Region 6 ang may 9,952 ka aktibo nga kaso, 79,660 ang total recoveries kag 2,118 naman ang death toll. $3.5 milyones pesos ka valor sa proyekto ang igapatuman ni Senate Majority Leader Juan Miguel Mig Zubire sa kada banwa ka syudad sa Negros Occidental. Inagin pasalig sa senador sa Manigrense sa blended press conference sa syudad sa Bacolod sa kahapon nga adlaw. Suno kay Zubire ini ang kabahin sa iya One Town, One Project program. Pila sa mga proyekto nga na-implementar na sa iban nga mga probinsya, amo ang multi-purpose buildings, barangay centers, internet centers, kag classroom rehabilitation kag repairs.
Ini ka programa ang ginlansar halin pa sang 2007. Balik na sa Negros Occidental District Jail sa Barangay Tabunan, Syudad sang Bago ang nagpalagyo nga preso nga si Daniel Tamon samtang nagapabili naman sa Negros Occidental Isolation Facility sa Handumanan si Francisco Ipogon. Sunod kay BJMP6 spokesperson Chief Inspector Attorney Jairus Anthony Dohelio sa tion nga matapos sa ika-21 kaadlaw nga isolation facility ni Ipogon, liwat naman ini nga igapay dalom sa swab test antes ibalik sa iya nga jail of origin. Dugang pa ni Dohelio padayon pa ginapangita sa ilang hanay si Alejandro Montoya kag 20,000 ka pesos nga padya sa sinuman makadakop kag makatudlo sa iya ginapanaguan. Padayon man ang panawagan sa BJMP kay Montoya nga magsungka sa otoridad agon mapasiguro man ang iya seguridad. Ang duha nga recaptured, ang isa nakatapos na sa iyang quarantine period na ibalik na dito sa Negros Occidental District Jail. Amo ini si Daniel Tamon. Si Ipugon, ara pa siya subong sa isolation facility. Pagin sa pagpahayag ni BJMP6 spokesperson Chief Inspector Anthony Jairus Anthony Dohelio. Nagpakigdialogo naman si Danny Tabura, Secretary General ng Kilusang Magbubukid ng Pilipinas o kung KMP Negros Occidental upod sa pila ka mga mangunguma kag residente sa Hacienda na Pilas 1, Barangay Ilo, Presidente sa Silay kag sa pamunuan sa Provincial Environment and Natural Resources Office sa tuyo nga mapalambot nila kay PN Conpenro Provincial Head Rowena Farcon ang panawagan sa mga pumuluyo nga tatuna ang quarry operation nga ginahimo sa mga negosyante sa ilang lugar. Suno kay Tabura, madamo na sa mga mangunguma ang naapektuhan sa quarry operation bangod sa asod-asod nga pagbaha nga nagresulta sa pagkaguba sa ilang mga pananom. Gipasalamatan man ni Tabura ang plano ni Farcon matapos ginpasalig ang mga ini nga magahimo sang investigasyon ang Penro sa ila sine nga reklamo. Tatlo ka bulan nga surveillance ang inhimo sang Police Station 3 antes madakpan si Patrick Lacson alias Wilfredo, 43 anyos, pumuluyo sang Santo Rosario Zone 1, Barangay Bata, Syudad sang Bacolod, Miyerkules sang gabi. Si Lacson ang nadakpan sa bypass operation sa dinakuha sa iya posesyon kag control ang 7.3 gramos sang shabu nga may market value nga 49,000 pesos. Sunod kay Police Major Richard Pajarito, hepe sang Police Station 3, na sorpresa si Lacson sang ginsulod sang kapulisan na Yapulian. Sunod pa kay Pajarito, bag-o lang nakagwa ang ngalan ni Lacson sila drug watch list kag ginakabig nga street level individual. DOH ginakondenar ang mga health professionals nga nagapalaptas sang sala nga impormasyon samtang magabayahe pagwa sa pungsod ginapakuha sang yellow card. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sang aksyon Balitang Bayan numero 1.
Di na tatudampi kay in action doors. Huwag mo naman Dali gintandaan. lang. Itandaan mo gina siya yan. Mami Ems gani, laga pa mate. Si Mami Ems ato ginalas, galing ka naglalapaw ka na imo ya. Wala mo nag-greet si Mami Ems kay gina, so ginbalikan ta siya. Kay Adik-dik, nabasa mo naman si Adik-dik. Nabasa ko Si, naman isa. Arin tawa. Cory Vidaha, dira sa Kuwait. Good morning. Homal Lumena, kay Juven Iogola. Yun lang ko sa... Kaya mo na. sa Kataga Merced, Pontevedra. Kuno, good morning. LC Galagate. Ginatamiyan niya si mama niya kag papa niya sa Hacienda Kumiboy. Kumiboy, garo. Lire May Catalogo. Kay Soy JM Jerin ka sa La Carlota City. Wendell Abrinica sa Abrinica family kag family ay Muyam kag Villafuerte. JJ, good morning. Kag kay Bia Jonathan, Christine Minias Villalobos. Good morning, man. Sa kay Jamel Florendo, Melvin Pinafiel, kay Ma'am Luisa Luing Melos, good morning, happy Friday. Teresa Linahakayaw, good morning, man. Christine Minias Villalobos. Sa kay John Vicente, kay sa mga paryente niya dira sa Carabalan. Zenaida Aniceto, classmate niya ni si Kwan, classmate ni Ma'am Van, si Zenaida Aniceto. Okay. Good morning lang da sa inyo. Sa kay Annabel Colyantes, Jocampo, Annabel Jocampo Colache, from La Castellana. Sige, action doors, hindi ko dikita man siya. Si Novi Magapan, good morning. Naga-monitor sila dira sa may Pandanon DSB. Uy, nagadamo lagi ng taga Pandanon DSB Country gani. Ano na gid sila? Ginasulod na gid nila. Bag ginasulod. Kaya Nip, ano di ka pagbasa mo ligad? Pink. Pink. Whiplash. Whiplash. Swerte, no? Good morning sa imo. Si Grace. Grace Okay. Mustre. Good morning. Siya nagales. Siya na. Sige. John Ricochin. Good morning, man. Dra sa may Abada Sky from MJ and Ricky Minerva family. Kay Father Ember, good morning. Sa may Silay, no? Talisay. Concepcion Talisay. Talisay. Elias Bandada. Good morning, man. Kay Miss G, si Sir, maayong aga. Kira Kaburog. Pa-shout out, Family Kaburog from Mursha. Good morning sa inyo. Baryoga Ray, good morning sa may, of course, Pandanon DSB. Kay Ryan Desenan, good morning. Miss Jinky Dilagdon, send ko ulit greetings ko. Wala ko rin na-read kagina. Good morning kay Beboy Villasor, Ma'am Van and Doc Mayo, and Sir Noel Amor, Alex Monteza, Milili Oligo, Michael Jun P. Season, kag tanan niya members ng Energy Fans Club, kasi Dennis. Kay Sir, Dad Saberia, good morning sa imo, dra sa may sumag. Mayo tani, yes, sir. Na-newscast naman kagina, sir. First gid nga lokal. Dra sa may sumag. 32 years old, nagabusong. Pila to gani ka edad dyan? 32? 32 years old, nagabusong. Sa may sumag. Kuhan ni sa kag wala sang travel history ang yabana kuno obra sa Local hospital sa ano. Okay. Mga symptomatic man yung makopdanan sa ilabalaya. Sige. Kay Ronnie is Villanueva, good morning, man. Sa HMO Medical Specialty Center, sa ilang mga frontliner ko no, kag siya asawa nga si Carol. God bless. Sige. Robert Roma, good morning. Greet niya lang si JV Bandiola. Sa nila to, haga pamati. Good from Isabela. Melissa Montenola, good morning. Yes, good morning. Si Arjun Reyes, good morning man sa imo. Okay. Kag kay amigo naton Juan Bolgalio dira sa may Las Vegas, Nevada. Kag kay Madam Alma Alvarez Gallo. Good morning, man. Good morning. Kag kay Romel Gallo nga ari diri subong. Good morning kag kay Lorly Alvarez. Yes, maayong aga sa inyo. Kag
Actually, yung mga Delta variant na isa sa Banago, isa sa Sumag, next yung doors, no? Yes, correct. Sa Banago, isa Sumag. Sa Banago, do 71 years old nga lalaki. Oo. Paano naman niya, daw siguro, ang tawag nila ba na, tawag nila mayor, nga surgical lockdown. Hindi lang. At ang imo lugar lang niya, kumulang daw niya i-lockdown. Hindi bilog na nga Banago ah. Oo, hindi Or ko ano. bilog, kundi surgical lockdown. Sa mga man na dapat mo, mga, let's say, sa isa ka lugar, dapat sila nang i-lockdown daw mo. No? Para nga, ang iba niya, hindi man yung pektuhan no? Sa kay June Diaten Sibalios, greet niya man si Miss Vanessa Mayo, kag si kumarin niya Beth Gamala. Annabel Jocampo Colache, of course. Dennis Nuestro, kag Susi Mendoza from Barangay Mantaangan, Ibi, Magalona. Standby na sa mga balita national. Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:22. Detalye na sa aton mga balita national. Ginakundinaw sa ang Department of Health ang mga health professionals nga nagapalaptas ang sala ng impormasyon sa COVID-19 vaccines. Inaging pagwa nga statements ang DOH matapos nagalaptang video ni Dr. Romeo Quijano nga nag-claim nga hindi safe ang bakuna. Gintawag sang DOH nga ding irresponsable kasunod nga para ng pungsod nga nagapakatubang sang pamahog sang mas makalalaton nga Delta variant. Sunod sa DOH, madamo sa mga ebidensya nga nagapakita nga ang COVID-19 vaccines ang nagresulta sa pagnubo sang hospitalization kag pagkapatay sa mga nabakunahan. Sunod pa sa DOH, irresponsable man para sa mga media outlets nga tugutan ang mga professionals nga usaron ang ilang platform para magpalaptas ang sala nga impormasyon nga makahalit sa mga Pinoy, ilabi na ang magadesisyon pa lamang nga mapabakuna. Una rangit pahayag sa mga eksperto nga pinakamaayong nga bakuna, amo ang available nga bakuna. Ginapanugyan sa mga magabiyake pagwa sa pungsod nga magkuha sang yellow card sa Bureau of Quarantine kon BOQ bilang pamatuod nga nakapabakuna na kontra COVID-19. Ini samtang ginatrabaho pa sa gobyerno ang digital vaccine card nga pwede gamiton sa magabiyake sa sulod kagwa sang pungsod. Ang yellow card o kon International Certificate of Vaccination ang ginausar sa mga seafarer umpisa 1930s bilang pamatuod nga nakabakuna sila kontra polio o kon meningococemia. Ini ang ginakilala sa World Health Organization kay ginabaton man sang masobra 190 ka mga pungsod. Ginklaro sang BOQ nga kinahanglan nga hibaloon una sa mga pasahero kung bala requirement ng COVID-19 vaccine nantis magbiyahe sa kadtuan nga pungsod. Ang fully vaccinated lamang ang pwede maka-apply sang yellow card paagi sa boq.pisopay.com.ph kag magbayad sang 370 pesos.
Gihintahayag naman sa Independent Monitoring Group nga Okta Research nga nagapadayon ang transmission sa COVID-19 sa Pilipinas tungod sa mas makalalaton nga Delta variant. Sa pinakaulihing report, ginpahayag sa Okta nga ang reproduction number sa Pilipinas yara sa 1.41 kag Metro Manila naka-record sang 1.76 nga reproduction number. Ang positivity rate kung kanamuon sang nagpositibo sa COVID-19 nagbalik sa 21%. Samtang nanguna naman ang siyudad sa Quezon sa local government units nga may madamo nga bago nga COVID-19 infections halin Agosto 5 tubtob 11. Naka-recover na si Senator Richard Gordon sa COVID-19. Ginpayag ni Gordon nga gintuman siniyang precautionary measures pero wala sa may nabatsyagan nga sintomas. Nagligad niya Hulyo 28 sa ginanunsyo sang senador ang pagpositibo sa COVID-19. Si Gordon ang ginadmit sa Makati Medical Center, isa ka adlaw matapos ang COVID-related pneumonia. Ang senator ang fully vaccinated sang AstraZeneca vaccine. Gintahayag naman ni FDA Director General Eric Domingo nga nagahalong karon ang expert panel sang FDA sa pag-evaluate sa pag-usar sang Sinovac vaccine para sa mga bata. Sunod kay Domingo, nagapangabay ang Sinovac nga amendahan ang emergency use authorization sa pungsod. Ang corona vaccine sa karon ang ginabakuna sa 18 anyos pasaka apang luyag sang pharmaceutical company nga ibakuna man ini sa 3 ka tuig tubtob 17 anyos. Gidalantaw man sang FDA ang sitwasyon sa Indonesia sa din ang panel ang nagrekomendar sa ila FDA nga aprobahan ang Sinovac sa mga menor de edad. Sa revaluan, aprobahan na sang FDA ang Pfizer para sa mga bata nga nag-edad 12 tubtob 17 anyos. Ginpili sa Aksyon Demokratiko si Manila City Mayor Isko Moreno bilang presidente sang partido antes ang tuig 2022 nga national and local elections. Sa statement, ginanunsyo sang partido nga ginpili sang miyembro si Moreno sa ilagin patigal nga general membership meeting sang Martes sang gabi. Inagin tambungan sa mga incumbent officers lakip na Sanday Demokratiko co-founder Sonia Rocco kag Party Executive Vice President Pasig City Mayor Vico Soto. Sulo kay Ernest Ramela, chairman sang partido, ilagin kasugtan nga maghatag sang trabaho kag palangubuyan sa tion sang pandemya kag magatutok sa rule of law, education, housing kag healthcare. Dugang pa ni Ramela ila nakitaan kay Moreno ang may matino nga track record, tangible accomplishments kag vision pareho sa partido. Ginabi-abi naman ni Moreno ang desisyon sa mga miyembro sa pagpili sa iya presidente sang partido. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:27. Kag sa aton mga ka-aksyon, boost your digestion with Standby na sa Action Report second portion of Action Fred Salanga. Balikay man kita sa dugang nga mga balita sa Action Balita Morning Edition. Upod yapon sa inyo News Team. Aksyon Dorel Kabat. Kag Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aton pa Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon